Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. Stories, interviews, controversial kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian del isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Miyerkules kita Oktubre 28 tuig 2020. Aksyon Hotline. Subong na lang adlaw Miyerkules kag buwas magasiran na temporaryo ang mga patio sementeryo diri sa Bacolod halin sa pribado pakadto sa mga pampubliko ng mga sementeryo. So hingagaw na nga daan kadto didto pero dapat indi gid magginutok sa mga patio ang luyag magbisita sa ilang mga minatay. Aksyon Hotline. Last day subong no October 28 kagbuas October 29 to November 3 why pa niya hindi pa ni magbalik ka ang pagbukas sining nga mga patio. Aksyon Hotline. Sa aton sining nga magka-aksyon, welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa sining kuna Oktubre 28 kita kag 58 na lang kadlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko. Aksyon Hotline. May 65 kadlaw man ang nabilin para sa tuig 2020. Aton na abi-abihon ang pagsulod sang 2021. Aksyon Hotline. Ano balang kapalaran nga nagahulat sa aton? Hopefully tayo yun na ining maayong record karon o kunang pag-recover ta batok sa COVID-19. Aksyon Hotline. Ang Bacolod City amoniho ang maayong nga balita bangod nga tinagnubo pagid ang mga cases, recorded cases sa din ang pinagka-latest duha na lang. Aksyon Hotline. Pero may pila ka mga lugar sa probinsya nga may pagtaas ang ila record sang kaso. May mga lugar man LGU sa Negros Occidental nga nadugangan
ang napatay sa ila bangod sa COVID. Action Hotline. Ang aton mga ka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live. Good day sa inyo, bangod ang iban. Nag-aara sa guwasang pungsod nga nagamonitor. Hindi man dungan ang oras na ton, pero ti nagabugtaw ang iban aga pa. Agud lamang nga magka-monitor. Action Hotline. Amo man sa YouTube, kag sa mga ka-aksyon tayo nga nagamonitor, kung diri ka malang sa Pinas, o diri ka malang sa aton, sa Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, manabutan sa ngamon sining nga signal on air. Good morning and welcome to the show. Hasta kita alas 9:15 karon nga aga. Action Hotline. Ano mga dalag ko nga balita nga aton tutukan diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline. Now i-check naton karon na oy mga patyo gali basi malabayan karon sang task force disiplina kay do kulang sa disiplina bisan ang mga naga-display bulak ko ang plastar bala nila nagatinumpok lang kabin pagid sa mga private sa mga private nga mga sementeryo nga ara sa sagwa lang sila nagabaligya. Action Hotline. Base ma-regulate na sila malabayan ni Mr. Taba Jolingo kay daw hindi mayad nga nagatinumpok ang Burgos Public Cemetery to inform kay Sir Jerome Solina paglabay ko sining aga pati kabataan na to sulod sang patyo. Action Hotline. Gano'n na sila yaman? Nagaupod sa ginikanan nila nga nagapinang panglimpyo da kag nagabantay sa mga ngin customer nga mabayad agod nga magpalimpyo sa nitsokon sa pantyon sa ila mga binatay. Action Hotline. Ang madalag ko nga balita nga aton tutukan karon iya nga aga. Now diri sa lokal ang nasiling ko na may ara sang padala o kung gininyo nga rekomendasyon si Mayor Bing Lunadia or apelasyon sa National IATF through DILG nga nagpasiguro man nga ipadala nila ditong apelasyon sa Bacolod nga kung pwede magnubo na o kung i-downgrade na ang community quarantine status sa Bacolod from GCQ to MGCQ. Action Hotline. Ang kinalain sila kay ang MGCQ pariyo lang nga ara ka na sa idalom sang new normal status. Action Hotline. I-update na lang nagkaroon sa natungdan nga insa sang gobyerno pero ang trabaho sang mga contact tracers diri sa Bacolod City magaumpisa na karon nga adlaw sa Bacolod. Ambot sa probinsya sa Negros Occidental kay ang Negros mong daw mo ning worry ko kung nag-drop o kung nagdubo ang sabahin sa Bacolod, ang sa probinsya, yan nagtalaaso ang mga cases. Action Hotline. Na-assign na bala ini sa tagsa ka mga barangay, ang mga contact tracers, kag tinanugid ang instruction sinisila. Mayon niya sa Bacolod City, kay damo-damo galining additional nga ginhire. Amo ni sila ang aswelduhan sa gobyerno at the tune of 18,000 plus, amo nang ilas ni nga sweldo galing kay temporaryo lang ni. Hindi niya maglawig nga say sang kontrata nga ginpermahan nila sa gobyerno kay ang pag-hire sa ila hindi niya maglawig tub-tub san-o kundi kun kinanglanon lamang ang ila serbisyo. Pero at least magkabulig inis kapigaduhon nga gina-experience sa tao subong. Action Hotline. I-check naton si Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glis Gonzales. Nagkalabot na ni sa ila subong. Like for example, dira sa Takuling, nag-umpisa na nanugid ang specific nga instructions ini. Kag iban pagid nga mag-concern sa barangay, ngati ang liga amo ni siyang nagauyat. Action Hotline. Kag ang sa nasyonal grabe. Tingala kung grabe gid ang kapit ni Secretary Dukin. O mo na ning isyu nagtukod na sang mega task force si President Duterte. Nagmando na nga imbestigahan ang problema sa PhilHealth. Ding kakita sa naiman. Manang korupsyon puwerte hindi abak. Dugangan pagid sang DPWH daw.
nga may ara man siyang pagpasiguro kung pamatian talang ang tiglikom sang DPWH, linya tingwan ko na nga limpyuhan ang korupsyon dira sa DPWH. Action Hotline. Halin pa sang timpo ni Guraban, ang DPWH niya hindi kidya permi madula mo ang isyu sang korupsyon sa ila. Puwera sa mga matarong kag maayo nga mga empleyado sa DPWH. Amo man sa DOH, yamakon mo ni as head of the PhilHealth, can you imagine bala? No? Under ni ka-Secretary Doki mo Department of Health siya. No? Ara na under sa PhilHealth. Di kalaw-law man sa performance siya, pero grabe gyapon pagsalig sa presidente, tanaw. Action Hotline. Pero grabe ang mga, man ini madalom ni subong mo, dapat ni tani may mga investigasyon ng mo, ondi ang aton nga Congress. No, kung paano ginag-utilize man ang issue mo ni. Subong nga daan nga tiempo, may mga claim nga kung maksidente ka limbawa o kung gabalatian ka, pag abot sa ospital, ang inauna pamangkot sa imo kung PhilHealth member ka, ang lain pa kay bisan ka kadisgrasya, kaya amo nang ginareklamo to sang taga Cebu nga governor, sila nga nanong tabo ni man na na-aksidente sa motor pag abot sa ospital, COVID, kay napatay. Action Hotline. Tiyan mo na siya, galing may explanation, di kita doktor nga magkahibalo sina. Now, ang lain sinisining ko, kung amo ining sa isang paggamit sang kwarta, bilyon of pesos ang gingamit mo para sa pag-away kontra COVID. Action Hotline. Di kung hindi tani pag-ibantayan, kag hindi ta may manuan kung paano gingamit ining pondo matapos ni ang pandemic, damo yung nagkaramatay, damo ang nagmalasakit, damo ang nawadan trabaho, ang iban daya nga nagatrabaho sa gobyerno, buta ang bulsa nila. Action Hotline. Can you imagine bala ining mga gina-quarantine? Kundi may budget na, ginahatag na sa LGU, kung ginapaagi sa LGU, tisa pa na dapat sa bilog ng Pilipinas, ibaloon nga paano ni ginserbisyuhan, anong ginapanghatag ni sa mga taong gina-quarantine, na para makambal kita nga ang gingamit ng pondo intended para sa COVID na gamit sang husto. Action Hotline. Oy, dugay-dugay gali, atensyon, i-open na baliyog ang inyo sinitag sa mga cellphone, kay may ara man kita sang pagpanghatag gihapon premyo sa inyo. No? Kabahin ini sang gina patigayon sa Action Radio nga SAP, no, para sa inyo. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Baka simple lang imuon nyo. Ang imuon nyo dira, monitor lang, no? Monitor lang kag mag-open sa cellphone para pagtawag ta, ara nagilayon kamo. No? Pagsabat nyo, husto ang sabat nyo, automatic, may premyo ka nga 500 pesos. Action Hotline. Isa ini kapamahagi nga magkahatag man kita sang pagpasalamat, no, kag bulig sa aton nga mga kaaksyon, no. Ang bulig ini para sa mga listeners ta nga at least ang 500 pesos hindi mahapos pangitaon. Action Hotline. No, kung may 500 pesos kaga premyo, at least mainog bakal ka tira bugas kung way ka patrabaho, na amo na ang mga bintahan niya. Action Hotline. Amo nang importante gid nga dapat ninyo i-open ang cellphone dira, no? Hindi gid maghatag kumpiyansa, ha? Hindi gid dapat nga magpawala-wala lagay iban ti kun tawgan ganin di kasabat, no? Kay ilayo sila sa cellphone nila, no? Kung hindi man sila ka sabat ang iban dira, ang iban sirado na kundi kanugon sa 500 pesos. Action Hotline. Alas 8:19 na Action Radio Philippine Standard Time. Padayon kita diri sa aton sini nga pagpangalaga ng inyong mga mensahe. Pwede ninyo mapadala sa aton nga mga ka-aksyon gamit ang amon sini nga chatroom bala. No, may available dira sa Facebook live by comment section na pwede ka mo da makapadala. No, kung wala man sa YouTube, may harap man dira sang pwede ninyo padalaan gihapon na nga comment section.
kag diriya sa aton sini text hotline. Pwede ka mo kapadala mga ka-action. Action Ang Hotline. nagapamangkot parte sa SAP, ay na natapos na ang hatag niyo, pagpadala sang entry niyo paagi sa text, no? Natapos na. Kay isa na katamungos ang ginpadala diri nga mga entries. Action Hotline. Ayos! No? Kay iban ka pamangkot. Panyano tong number, na pwede pa dala namon sa text, why na? Tapos na, ginlawag na to namon sang nagligad. No? Kung paano ang entra ninyo, please, why na, hindi na pwede magkapadala sang inyo nga mga entries. Action Hotline. Ang reklamo sa mga sawadas bago, grabe man eh. Ginpabata na lang sang bana, amo to nag-alalay sa asawa niya. Action Hotline. Amo ni ang mga halit sang tulutunto ni nga COVID, nga kung hina-hina ka lang sini, mentally and physically, or kabuhi mo madula, kag damo gid ang iya ginhalitan. Action Hotline. Alas 8:20, Action Radio Philippine Standard Time. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero angot sa COVID nga mga issues, may mga LGUs nga daw talalupang doon, nga may mga increases, kag may mga new cases recorded sa nagapadayon gyapon nga COVID-19 pandemic. In fact, ang tubuso gani, kundi ko magsala, tubuso, may ara nga memorandum tong mayor nila nga ang ilanay nga munisipyo, hindi anay mag-operate, no? Kay may mga ginahimo pa sila mo, nga matikang agod ipasiguro, nga wala na bala problema, no? Hindi na maglinapta ang cases pa, kag may mga contact tracing. Action Hotline. Joining us this morning, diri sa aton na pagpangalagad is Mayor Salvador Baring Escalante of Cadiz City. I-check naton siya kay sa report kagabi ni Action Roger Gotib, may mga talalupang doon nga mga cases, kag daw may nagdugang sa listahan nga mga nagkaramatay na naman, i-check naton. We have Mayor Escalante, Mayor Baring Escalante of Cadiz. Mayor, how are you? Good morning. Si Action Art, sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Art may aga sa aton pinakalamati. Oo, kagabi nakibot ko sang report ni Action Roger nga sila niya may mga bag-o ka mo na record nga case kag dason do may mga grupo to sang mga pastors kuno nga daw nag-positive. Now, ano gid ang aktual nga senaryo sa mong dala sa Cadiz City Mayor? Well, Action Art lang taon naton subong nag-spike kami dis Cadiz. Oo. No, this is what happened to Bago, to Murcia, Silay, and Talisay, no? Okay. Amo ni mga LGUs na lapit sa Bacolod, kami nag-spike kami because may isa kami actually isa ka empleyado sa gobyerno, very high position. Nakala-positive siya because sa iya partner, no? Tungkol sa contact tracing. Nakalaton siya 5 katao. Ang 5 katao na gilaton niya, ang 4 niya nagpa-home quarantine o sa quarantine area sa city. Okay. Ang isa yan nag-home quarantine. So, si home quarantine, nakalaton sa iya ginikanan. Okay, ang iya ginikanan, mataas na rin doon sa komunidad natin, nakalaton pag isang fellow yan ng mga senior citizens man. No? Amo na mga pastors na lalatan. Okay. And because of them, dili nagsugod. No? Dili nagsugod. Ini based on contact tracing. All in all, to make a long story short, almost 700 or 600 ni ka-swab test yung nahimo for the past 2 weeks already. No? Because ini sa pag-contact trace natin, ang diferensya ni kay there was a time na delay ang release ng result because affected no doon na igo man ang aton RT-PCR testing center kinahanglan positive man to ng mga medtechs, no? Delay kayo may mga result kami na 12 days may gina-swab gani kami. Okay. So because of that delay wala nagiyo. Nag-contact trace kami sa gatos. Okay. In-swab din sa gatos. Wala sa resulta at hindi kami kagiyo. Ang contact trace na hindi man wala pa man definite result ang original. So ang iya na contact trace sa iya home quarantine. Kabalo ka naman kung home quarantine kung wala pa lang sa basis ng tao yan mangita taagi na makagawa. What happened was nag-multiply
Until such time na pagsugod, wa sang result, may ana kami all and all mga 70. No, 70? cases. 70. Okay. In the span of 2 to 3 weeks. Okay. No, 2 to 3 weeks. As of last night, 120 na lang ang bilin. 120 na lang ka swab samples ang wala pa result. Okay. And hindi siya within 3 days na lang. In other words, nag-normalize na. And last night, siyam na lang ang amon positive. No, ini siya siyam, in contact trace ni siya, 130 ni ang probable Close contact niya. na close contact. Yan, naging Okay. swab naman, amo na ginahulat nato ng result. Aha. So if magdasig na niyang kuha ay isang resulta, then we will also mas temprano na to na-identify. No, kaya kung mas Okay. temprano na to, hindi siya ka-spread. Okay. Hindi siya ka-spread. So right now, amo na naghimo atong isa naghimo 5, ang 5 naghimo 12, ang 12 naghimo 19, naghimo 23, naghimo 20 kahapon siyam. Okay. So nanaog na, kapanaog na ang trend. Okay. Hopefully this will continue. Aha. So meaning, on top of the situation gyapon ng LGU, kag nothing to worry, why naman siyang dapat nga increase sa mga measures nga ginapatigayon nyo dira sa LGU? Well, actually, ang affected na, like may offices na affected, yan pang lockdown na kon. Okay. Like, ang parting market namon. Ang market din namon, do section, hindi siya bilog, isa hektarya na Merkado. na Oo. merkado na covered area. Okay. Hindi siya ang market din namon 4 ka section. Oo. Pugtak-pugtak. So Okay. may isa ka section may pork and meat section dito gin-lockdown kuto kami nagpositive. Oh, okay. Dire man si isa man kabugasan dry goods section gin-lockdown kuman kami nagpositive. So not all. No, very strict na isang one way kami na subong sa market kung Okay. sulod ka dito kagwa. So one way wala kalibot-libot ng tao. Hopefully this will hold. But kabalo ka aksyonan ang sabat sinin di gobyerno mo. Gani man. Ang sabat sinin pumuluyo. Ang kooperasyon kag suporta gid sa pumuluyo actually. Pumuluyo Ah. gobyerno na gaset na policy pero ti ko na pumuluyo magtinungol ti goodbye romance day. Gani. No? Aha. So, that's why kayo na, may kita ko na post sa Facebook, may nag-birthday, katahom sa ilang birthday celebration, no? Katahom mga kadamo sa guest niya, pero nasubuan ko nga wala din siya may gamat sa ila. Sus. Hamakon mo na. Kita na lipay matano ng tao kasi libra, back to normalcy, ano? Pero nakita ko ba wala kasi may nagmasi na, nagmas na ng winter. Pero hindi na yan sa inyo sa Cadiz, ha? Sa Cadiz na. Sa Cadiz na? Nag-reach out ko to sa Ay, abaw. celebrant ko sa Malugoy ka man. So kay kahapon bla, Aha. ang tawag ko sa akon utot. Akon utot, doktor niya sa amon emergency clinic dito sa Cadiz. Okay. So ko pwede ka kahapit din sa balay, kay ginapangitaan mami. Kaya ang balay mami, alang-alang din, sorry, di ko kahapit. Kay nag-PCR pump ako sa isa ka COVID suspect. Okay. So, ini ato mga frontliner siya ka-suffer. Aha. No, hindi ka-suffer sa kainit. Sige lang mga PPE sa tanan. Okay. Yung kitaya rin sa guwa, enjoy sa mga buhi. Sus. Kung Sakto ano na. matabo, basol. Basol pa? Basol, yaw-yaw. Na, sino, minyo, kulang taon, ta ining ka ang nagkala-positive. Not all, of course, no, not all. Pero laban gidya, dinungol eh. Aha. Kumpiyansa. In short, kumpiyansa. Yes. Kumpiyansa. This is what we are trying to avoid. Okay. What we are trying to avoid. Aha. So why gid man gali sa mas signifikante nga gin bag-o dira sa mga ginapatuman ninyo nga mga regulasyon kag measures only a selective lockdown no sa mga may positive cases. Yes, so isa ang senior citizen 60 above dumilian anay nato magwaliwat. Okay. Kaya mo ni mga vulnerable na sektor kag ang 21 below kay pag open classes kakadto sila sa schools kay magwa sa ila module kamo ni mahapit sa kapihan, mahapit sa komputeran
kadelikado. So Okay, ina siya okay. ginbilian man nato na magagawa subong. Aha. Ginado ang parents na nila among gakadto o ang magulang nila gakadto sa school para magkuha ng mga modules nila. I So see. muna siya mga measures na implementar naton. Pero kung halimbawa hindi ka kadis noon, masulod ka dira, may kinanglan ka kadto sa paryente mo bisita, pwede na subong hindi. Yes, pwede kayo. Okay, Pwede okay. kayo. As long as you observe our health protocols. Face mask, face shield, social distancing, washing of hands. Okay. These are the four basic things to very effective. Aha. Sige. On that note, Mayor, base may tugon ka sa mga pumuluyo mo das Cadiz. Please go ahead. Yes, yun sa pumulo sila siya. Probably not only in Cali, but the whole Negros Occidental. Ini si COVID, kuha na niya, trangkaso lang ni, virus lang niya na fever, no, flu virus. Pero hindi, siyempre na-alarm na ta, kasi mapatay kaya kung alang-alangon mo. Ang solusyon, not just in government, no? Ang solusyon na niya sa aton kamot yapon. No? Please, maluoy kita. Kung wala ta naluoy sa aton lawas, hala, kung gusto ka na kaimo mo nakabuhi, inarisgo mo. Pero maluoy kita sa aton frontliners, mga tao na gapanapang, gatingwa na makapanapang sa aton kabuhi, if ever maabot na sa aton. No? So, please, continue to practice, hindi kita magsalig sa aton health protocol. Salamat, Sonar. Salamat. Good morning. Good morning. Action Hotline. Mayor Salvador Bading Escalante of Cadiz City. Kagin-check ko lang siya, siling nga nag-spike sila. Ang akon gina-expect sa primero, gani, siling ko posible, kung ang Bacolod City na ang magnubo ang cases, sigurado nga sa probinsya, mas mahalog pagid ang mga regulation. Kay tinatural nagligad to ang Bacolod City mo, of all the cities sa bilog nga even in the region do kitang nagapanguna nagligad to sa bilog nga probinsya pilang nahot lang ang sa province ang pag-alabot lang sang LSI o FW amo lang ng recorded nga mga cases why sang local transmission Action Hotline. pero subongo damo sa mga may mga local transmission na bisan OFW galabot ang ilisa hindi ta naman himuting kada adlaw ya may galabot o sa gusto kasi hindi sa gobyerno ginapadala pa uli di mga ilisay Action Hotline. only nga may aras sa mga sundon nga mga regulasyon kag mga health requirements abing kinanglan may dokumento ka sa pag-travel mo Action Hotline. Tisiling na Mayor Bading Escalante, ang problema gid amo ang kawadon sa disiplina kag ang publiko naghatag sang kumpiyansa. Action Hotline. Kabay pa sa iban nga mga LGU mo mana, no? Please, buligan naton ang aton opisyales ng gobyerno because ang tuod sina ang gobyerno kita nga mga pumunuyo. Kita amo ang gobyerno. Action Hotline. Kay ang gina-expectar ta ganing at least makaselebrate na kita sang tarong nga Christmas. Mayo ng pagsulod sang 2021. Pero kung magatag kita kumpiyansa, hindi kita magkooperar ka magbulig sa panawagan sang gobyerno, basi kibot lang kita nga ngaton sitwasyon magbalik sa medyo istrikto nga community quarantine status kita man gihapon ang masakripisyo. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
maayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo kaduan Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magpadayon ang inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madason. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo kaduan Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magpadayon ang inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madason. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone kay ini ko pasensya na diri ang aton income kulang gid sa aton ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginharay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ni Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ang inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Banwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio bakolog man sa gihapon padayon Action Radio bakolog sa luto sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Action Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay Samsang ano nga kaintangan Responsable nga pagbalita Pagdali na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala Pagpalang
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Philippine Standard Time, alas 8:50 na. Action Hotline. Ang inyong mga cellphone dira preparar, bantayi kay basi ang inyo numero ang magabutanta. Karon nga ga sa padayon nga SAPTA pa premyo sa Action Radio, no? Ang mga ka-aksyon ta dira nga nagpadala sang entry nyo, dako gid ang tsansa nyo nga magdaog. Action Hotline. Pero dali gid lang niya do antes ko magabot sang winner ta, oy gina tamyaw na naton gali good morning ha. Si 2
Iril. Good morning. Watching from barangay Manduaw o Manduaw, Bayawan City. Jo Marie Formentera. Good morning. Monitor lang Jenny Perez sa Binalbagan. Si Sir Ray Valenzuela, ga-monitor man siya upod siya kasin nga ga-regards gid siya kay Bukay Valenzuela sang Valladolid. Ayos ang iban nga mga greetings nyo pa karonan tayo na. No, kay paring Chupoy Magbanwa kay Ima Polidario, morning, thank you for listening gid karon nga aga. Si Pinky Saldivar Araman, Rak Padayhag Banaglorioso. O sige. Salamat. Kag Aripawa. Pila na lang mga haslo ang mga medical personnel sa City Health Sambago. Bahin sa babae nga nagbunag sa nga lapsag ikomparar mo ni sila sa kay Vasquez nga pamatanon nga nagrescue sang pito ka kabuhi sa hinubaan. Wala gid sila sa pagsalbar sang kabuhi sang Iloy kag lapsag. Initiative nila din nagkadto Sir Art sa tangkugo nila. Oh, siling ni Alex Montesa. Gloria Nasi. Salamat gid. Masap ko anay ari na. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Preparar ang inyong mga cellphone open kay manawag si Aksyon Dorel. Please check the number Uy. and dial again. Bow, amo gid siling ko. Bow, sorry. Ang first na to nagintawgan si Radong cellphone. I-prepara mo na nga bal ko na gid sa inyo kay na Number cannot be completed. hindi man gyapon. Oh, sorry. Gabot kita liwat, no? Why hindi makontak ang cellphone niya? O, tiyari. Be? At diri ko bisa mansilingan, ari pang isawa, kundi siya makontak, ha? O, bawduagid ka mansilingan ba? Sige, be. I-try naton liwat, ha? Ang cellphone nyo paliyugi, charge gid. Basi, way man bla signalaw. Martin Gonzales, good morning. Ay ABC President Lemer Lambot, kag Kapitan Juan Soniel Malayang, good morning. Araman, no, si paring Basti Girhin kag Dan Islafor, no? Oh. Hello, text ni. Wa sige sa bataw. Hello. Wa gigyapon, no. Hala. Oh, atagan niyo chansang iban. Bot sa inyo da. Good morning kay Elizabeth Malakagamala. The number you have dialed is wala now... siya gasabat. One more try. Kay parang mabal man siya blog guway, guliwat gintawagan ba? Bro, kano oreta. Good morning. Siling niya, musta lang da. Musta man da si mo, bro. Dindong Guzman Severino. Sir, how are you? Franco Villanueva Osorio. Rex Ramos Jr. Muna mga listeners tagid. Thank you, Gid. Arapan si Rizalina Alvarez, watching and listening here in Minnesota, USA. Keep safe and God bless. Si Shiana Diket Banyares. Isa na lang. Last chance. And then, kung Gid, gabot kita liwat bawa. Kadimala sa inyo. Ayos, Salamat. Ari pa. Marisa Ganal. Garing gyapon. Roy Ye. Sa Capitol Heights, gamonitor sila. Siena Dikit Banyares. Kauyon Kaserpato. Kay wala kami manok. Ay klain. Amo ni gurong ilawag Jackson Boy kay na ay.
Kauyon man kon luto ng pato eh. So, si Action Doril sa ganda magluto pato. Sorry, gabot kita liwat. Ay, wari na lang Action Doril, si Kanobala daw ah. O, dugangin lang ang daan ba? Si kundi kasabat naman bila liwat tao. Ara na! Ngamon, sining pag-contact sa inyo. Kamo na lang bahala da kundi kamo kasabat, sorry gidi. Sakay Redan Ortega. Sila niya shoutout ko lang sa Basiwa. Wala sila advisory diri sa Mansilingan nga wala water supply. 2 days na. Diri dampi sa likod sa elementary. High school. Uy, why na? Why chance next dayon na. Kay para magka proceed kita. Ceres Chabuso. Good morning. God bless. Inday Blaza. Araman si Andro Mangilan Villarosa. Ang patrol actually subong ang kwanaton. Ambot ko na nung dala Bravado Patrol. Naglibot to sila eh. Sa pagatag na sang pag-award na sa mga nagdalaog sang gadget bla. Na? Sa radio. Hello? Hello? Oo. May nga, sir? Why man ka? Da? Hello? Hello? Oo. Pwede kay Tatay Arsenio? Yes, ako ni. Arsenio C. Yes. Kwan gil isla parintihan ay ni Aksonani Kiraw. Arsenio C. Tay, pila ng edad mo, Tay? 64. 64. 65. Ha? 65. Lipat ka pa pati edad mo ba? Taga din ka gani? Taga Mansilingan. Mansilingan, baw. Bati Hotline. sigurado ka? Sigurado. Kaya hambal sa tubang ko. Ara ko da. Sino ga program? Si Art Payopon. Baw, grabe si tatay. Tay Arsenio. Yes. Congratulations sa imo Congratulations. Salamat. Tay hulaton mo tay ha. May mga contact na sa imo kung paano mo mag-claim ang imo premium. Hindi ka na magkanto di kayo padala na da sa imo tay ha. Oo, sige. Salamat kay Tatay Arsenio. Salamat. Good morning. Congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Grabe si Tatay Arsenio. Si Manino. Si Atty. Vicente Sani Pichiri, the third siling niya. Mati, mako, o ay siya kuno premium. Aring number ni Atty. Pichiri, tawgi siya. Kaya siya pangayuan na premium. Aksyon Hotline. Sige. Kuan ka lang anay, exempted. Hindi kaya pwede, gali. Hindi ka pwede. Kay may sap ka na yay. May sap-sap na tayay. Sige. Morning, Landra. Kay Atty. Vicente Sani Pichiri III. Aksyon Hotline. Halong gid nino. Salamat gid sa pagmonitor karon na nga aga. No? Tiyan mo na. Basta ang imo cellphone, ginabuksan mo lang, pagtawag sa imo ti laban-laban gid sa mga daog. Aksyon Hotline. Sweetie Bayonita, good morning. Thank you for listening. Araman si Marilyn Abarty. Salamat man sa pag-monitor. Ayos May mga iban nga bagulang nagsulod ng mga mensahe kung may ngagaw ta pa. Virgie Olpinda. Congrats, Brad. Sino ang gina-congrats niya? Sige. Ara pa si Virgie good morning. Ang sunat ang akong entry lang dagabuta. Hehehe. Ay, hindi ko makita. Ni kay isa kalabador ang ginbutang ni Aksondorelo. Damo-damo di. Arya si kay Little Sibuan padala yung number niya dito iway ni sir hindi ni pwede tawagan no kaya ari di sa
advance nga daan ang mga entry ginpadala. Action Hotline. Bacolod watching from Germany si Maine Tubak. Tubak na yung pagbasa. Patamiw lang sir, Art sa pamilya Ramirez sa Barangay Granada. Madamo gid nga salamat ang sugpon nga number sang mga entry. Ay kalain. Sige, thank you gid. Alas 9:01. Action Hotline. Sige, may meeting gali si Director Roberto Nunez karon yang aga. Si Mayor Nico Yulo ambot kagabi nakasabat siya kay Exxon Bryant. Tutob lang nagbata to sa sa ila dira sa Bago City. Grabe no. Amo ning halit sa COVID siling ko daw kay parang initanan ba lang nga mga ginaproblemata matapos na ang importante ditani nga ining COVID why na siyang matapikan nga mangin host o kung amuning kagaw nga ni nga halit pa sa aton tanan. No? Kita mo bisan mga hospital ta problema. No? Problema ng hospital kay ti why man ang mga facilities nila kung kaisa hindi na makakater sa mga pasyente. Hindi man pwede nga makapinagustong doktor. Kay ting nagakadto da kapin pagid konsintuma sang COVID ang imo ginabatyag. Action Hotline. Kita mong City Health Day, why na gani naga-konsulta kundi gina-recommend nga kadto ka sa BRO. No, dira sa may base center. Kaya mo na magkonsekwensya nga mabudlay gid hindi mo bala makuan, hindi mo madula gid nga mga sitwasyon nget ang pating aton sining health services affected dati kung ang healthcare program mo amo nang mapiktuhan problema gidi no sang dako kay ti ko may ginabatyag ka ano na lang bing himuon mo kung ang hospital number 1 bisan gani nga magpanawag ka sa mga singuna diri sa Bacolod manawag ka sa 117 automatic may response no mo lain matiyag mo, kinanglanon mo ang ambulansya, kung may available malang nagabulig ng dayon, ti subong niya lain. Dapat may detalye pa. Hibaluon pa kung anong background, may mga history of travel ka o kung ano. Amo na ang mga measures nga ginahimo, dira. No, sang Bacolod man mismo. Kag may ara ginesignate nga mga personnel to cater no kag silang ga-respond sila ang nagahakot no nagadala sang mga pasyente o suspected COVID patient ti amo na may aray incident sa Bago actually naka-explikar naman gani ang quarantine facility manager sa insidente pero kuan tabi sang kung baral kalabot na kay Mayor, ining insidente dira sa Bago City. Online sa hotline. Joining us this morning is no less than Mayor Nicolas Nico Yulo sang Bago. Mayor, good morning. Kumusta ka? Si Action Art, diri sa Action Hotline, sa Action Radio Bacolod. Yes, mayong aga Action Art, kag mayong aga man sa tagpalamati mo sa radyo mo. Salamat kisa time kinatag sa Action Radio. Number 1, Mayor, nagtawag kami sa imo. I don't know kung nakadangat na bala sa imo niyang natabo dira sa may area mo sa bahin sang Bago ngati may ara yasang isa dira ka babayi nga nagbunag sa lapsag nga tinagreklamong banda kay do kuno daw wagin buligan daw siya mismo na lang nagpabata sa iya siniasawa, may ining incident pa yun, nakadabot na ginban sa imo? Oo, nakalabot na sa ako ng report, pero sulong sa report sa ako niya sang aton in charge ng quarantine facility, so wala man ta nagkulang sa pag-assist sa aton nga pasyente na nagbata dira sa quarantine facility. Okay. In fact, naghatag patagani sang mga kinanlanon niya, kag padulong pa naton siya sa balay na nila kay gindaw gipagawa na nila do sang kahapon o sang Lunes nga adlaw. Okay.
So normally may ara kami na di sang procedure sang mag-complaint, no? May ara nga sang ginatawag nga help desk kag ang aton nga complaint desk, no? Okay. So wala man kalapot sa akon pa ang reklamo. Okay. Actually wala kalapot sa akon reklamo, ang report lang nga nagbasa sa quarantine facility kag nanong ginobra sa aton nga mga personnel. Okay. So anyway, why man problema pero amo na gani siling ko dapat tani nag mayonig at least naka-coordinate mo sila sa imo kag kung may formal gyud mga reklamo para kung may dapat gid man nga tanungon o kung ano gyud mga dapat himuon dira makabalo man ang imo office tani mayor. Correct, kabalo na nag-report na iya ang may sistema man ta sa aton nga response sa COVID-19, including of course ang aton pagdumala sa quarantine facilities. Okay. Kaya kung anong mga major nga itaboda, siyempre galapot ginadri sa akon, no? Kaya may sistema man ta sa communication nga makalabot di sa akon. Okay, Pero okay. as far as complaint is concerned, wala pa ko complaint. I see. Wala pa ko nabaton, no? I see. Aha. Sige, so anyway, basi may man gani at least natagan mayor kay kun kaso giman. Siyempre nga ton nga tuyo magserbisyo sa pumuluyo maayo kung makalapot gid sa aton ang mismo natunggan, maka-complaint sa aton kung ano natabo mas maayo pa gid. Yes. Mayor, ma-shift lang ko very quickly. Kumusta dasbong nanong latest nga record ninyo on COVID cases kag nanong mga ginahimo naton nga tikang subong? Oo, sa kaluyan man sang Diyos, no, na maintain naton ang small nga active cases, no? Wala na ta nadula na tong spike naton. Okay. Nga halin sa mga 70 active cases, we're now down to about 17. Hover between 15 and 17 active cases. Kaya tungod nga may recoveries naton. No? So, pasalamat kita sa aton nga mga frontliners ang atipan kining aton COVID response. Okay. Pero siyempre, aragit sa aton Ginoo ang paggiya sa aton sang para nga matatapan sa aton nga mga pumuluyo. No? So, we're glad that it's almost flattened. Ang akon niya pag interpret sa flattened tani zero, but at least we're maintaining a small amount or volume of COVID-19 active cases. Aha. Ang inyong mga patio, Mayor, sirado man, no? Sa sining pagsaulog, sang All Saints Day kag All Souls Day. Although may executive order kita, sunod naton ang directive sang presidente na halin sa 29 hasta sa 4 wala mo. No? Na hindi anay natin pagpasudlan. So namin man kay matamat pa halin sang Sabado, Domingo ang aton mga pumuluyo ka bisita amat-amat sa patio, no? Okay. Of course, ang aton na dahil nga objective na hindi magdagsa ang tao sa duwa ka adlaw 1 and 2 kay mabudlay ang mag-social distancing kung damo gid tao, no? Correct. So mo lang namin nga directive kay matamat lang na hindi kay baluta traditional kayo kita nga mga Pilipino, kinakitahan naton ang patay naton sa adlaw gid sang All Saints Day kag All Souls Day, duha ka adlaw. No, so namin na kay na spread out ng subong ang pumuluyo naton gamat-amat lang bisita sila patay. Aha. Ang bantayan da subong pwede na magkantuan open sa public, Mayor, no? Yes, open na sa public at sa mga restaurant nila as long as 50% lang ang dine-in. Pero sa akon na observation,
ang kalabanan magit nga nagagatso sa bantayan para magpaliwa-liwa lang for ano lang ang fresh air, gawlagaw, exercise, tayo nga kaon-kaon na take out lang. Okay. Sige, on that note, Mayor, salamat gid sa time ginatag sa Action Radio. Good morning liwat sa imo. Salamat man, good morning. Action Hotline. Ayos at least siling na Mayor kung may formal complaint kid man aktuan niya ini pero may initial information no ang nabato niya ni Mayor ang palayag dira sa quarantine facility nga wala man sila nagkulang no ginimo man latanan depende na ato nagreklamo di kabay pang kung willing ka gid coordinate kada sa office of the mayor padala ka dira sang formal nga reklamo para nga magtuan ini sang alkalde. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita ng dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sansay ano ang kahilangan responsable at pagbalita pagkain na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dalaman palanggan
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nagkalintangan, responsable at ang balita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, Action Radio. Radio Philippine Standard Time, alas 9:23. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Ayos, way nagid galing kita tiyempo sa aton sini nga pagpangalagad. Salamat gid sa mga nagbuylog karon nga aga ang way ko malabutan nga mensahe. Pasensya gid kay paring Radix Lambot and Canduni PNP, now headed by Sir Junji Lima. Now, kumusta ka mo dira? Kay paring kinalon sa guys sa Tokyo, Japan. Good morning, ma'am. Kag Engineer Raul Velasco, kag paring Basti Girhin. Salamat gid sa inyo nga pagtutok karon nga aga. Ang reminder ko lang, ang ginarekomendar ko lang sa inyo, muning mga produkto sa Dr. Alfred's nga magkabuligid, agod nga masiguro nga mabakod ang aton immune system. Man basta mabakod ang immune system mo, sigurado ka nga hindi ka dali matapikan sa anuman nga balatian, mga common illness hindi niya kasarang nga magtapik sa lawas mo. Ang importante dira nga ginapaibalo tagid sa inyo, bangod nga ang Dr. Alfred's, may ara na siya ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Damo phytochemicals nga mo ang nagabulig agud nga mabuligan gid nga magbakod ang immune system kag resistensya. Ang nami pagid sa sining nga produkto bangon nga ginhimo siya pagi sa super variety ang Santone nga ma-extract mo bla, super variety mangosteen. So ang Santone nga makuha mo dira, mayo gid ang kalidad, no? Puro kag organic. Amo nang bintaha. Kung pure and organic, wala gid sang side effects sa lawas mo. Kabalo ka, may natural healing properties ang Santone. Ang mga produkto sa Dr. Alfred's
Leonard Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.